Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala ka mo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food.
Ini ang ideal nga breeding ground para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revive
5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 4 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga. Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo! Maayong aga, syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos sa kalibutan. Iyari naman pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bago, mainit-init pa nga mga balita dali sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Lunes sa Petsa 21 sa bulan sa Marso, tuig 2022. Mga kabombo, una kita sa aton sa mga headlines sa balita lokal. Pila ka commuters na bunlayan sa pagsakay sa mga POJ kadungan sa transport strike sugod subong adlaw. Bacolod City Police Office nagahatag sang seguridad sa mga lugar nga pahamtangan sang transport rallies sugod subong adlaw tutubuas. Samtang mga pasero sa salakyan nga nagkapan matapos magpadulong sa Bulukabok Island sa Sagay, yara na sa Hilway nga kahimtangan. Mangunguma patay matapos gintiro sa banwas ang Ibi Magalona. Mayor Isko Moreno liwat na panawagan sa BIR nga kolektahon ang 203 billion pesos nga buwis sa pamilya Marcos. Sa atong balita nasyonal, mga kandidato sa pagka-vice-presidente nagplastar sang ila plataforma de gobyerno kadungan sang vice presidential debate sang COMELEC. Mayor Sara Duterte absent sa unang vice presidential debate. Samtang halos tanan nga kandidato sa pagka-vice-presidente nagpanindugan nga hindi supisyente ang 200 pesos kada bulan nga ayuda para sa pigado nga pamilya. Pila ka vice presidential candidates nagpakamalaot sa mga kandidato nga nag-absent sa debate. Sa atong balita international, eskwelahan sa syudad sang Mariupol, Ukraine, ginbombahan sang Russian forces. North Korea nagpalupad sang madamo nga rocket kahapon. Samtang balita sa negosyo, grupo sang government employees nagapanawagan sa 21,000 pesos nga minimum monthly wage. Balita sa inampang, pagbaligya sa franchise ang Alaska Aces, permado kag silyado na. Balita sa entertainment, Angelica Panangdiban padayon nga nagabaton sang pagpanginbulahan kasunod sa announcement nga siya, ang nagabusong. Sa aton nga balitang espesyal, high jumper sang Ukraine nakakuha sang bulawan nga medalya sa high jump sa World Indoor Championships. Amoy ato mga kabombo aton si mga headlines kagkaron dito na kita sa mga detalye na sa aton nagapangunang nga mga balita upod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Franz Andrew Burgos. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa ato nagapangunang nga balita lokal, nagalaom ang Secretary General sa United Nations or United Negros Drivers and Operators Center kuno undok amangin madlagon ang ila ginaprigayon sa karon nga People's Holiday o kon transport strike bangod sa asod-asod nga pagsaka sang presyo sa produktong petrolyo. Las 3 kaina sang kagahon nagsugod ang transport strike sa probinsya kag syudad kag ini ang magadugay tubtob sa Martes, Marso 22. Sa interview sang Bombo Radio kay undok Secretary General Diego Malacad, nagapanawagan transport groups kaupod ang kasimbahanan kag sa mga pumuluyo, drivers kag subuman operators nga ugyunan ang People's Holiday. Sunod sa kay Malacad ang nasamit na aktibidad ang paraman sa benepisyo sang tanan kung mangin madlagon kag magpatuman sa rollback sa presyo sa produktong petrolyo pagkamartes. Sunod sa iya nagpagwa naman sa statement ang grupo sa mga taxi drivers. Subong man ang iban nga transport groups nga ila makigbahin o kung sila ang magapakigbahin kag magaugyon sa aktibidad agud ipakita nga sila ang nagaisa. Kung mayaran sang magabiyahe buwas sunod diri, ini ang nagapatimaan nga siya ang pabor sa nagasaka nga presyo sang produktong petrolyo kag labugay sa protesta. Hindi naman ini makambal sa baylong sang Valle Car Transit Incorporated bangod hindi sila konektado kag ila naman ini una nga ginimbitar apang matig-agid. Magahatag naman sa suporta ang mga business process outsourcing o kung BPO kung sa rin kalabanan. Andito na nga daan nagtulong sa ilang mga kompanya kag maghatag man sa medic sa mga rally centers. Ang mga rally centers anang hometown sa Talisay City sa flyover sa may Barangay Bata, sa dalan sa Robinson's Place sa Mandalagan, sa Ramos, Lopez East sa 7-Eleven home site, sa flyover sa Magsaysay sa Singkang Airport, sa highly urbanized relocation site sa Dumanan, Felisa kag Banga Cori. In kaso naman nga may kinahanglan nga dalon sa hospital,
idulong ini sa kung may yara sa emerhensya, sila ang pabalon na gid lamang. Gina-encourage nato ng pumuluyo nga kung pwede ma-opdan. Tayo man lang kaniya. Sakit man nagaling kitiksan kasi anong kauno namon niya sa duwa kadlaw. Siling ko, parehas man na kami, hindi man kami nakapangita kasi mauntat biyahe. Pero na ginalad naton sa malapad nga pumuluyo nga kung magmadinalago may rollback sa Martes, tanan mata na makabenepisyo. Wala na niya atrasan. Naton man lang ni pangabay nga magmadinalago ng Toronto. Ang kabayan sa pagpahig ni Undok Secretary General Diego Malacad. Preparado ng Bacolod City Police Office o kon BCPO sa transport strike o kon People's Holiday sa pila ka mga transport groups. Subong adlaw to Marso 22 bangod sa patay nga pagsakas ng presyo sa produktong petrolyo. Sunod kay BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martira, ilagi deploy ang mga personnel sa mga lugar nga posible luntaran sa mga rallies. Sunod kay Martira, pagasigurohon nga may mga yaras ang pulis sa visibility sa mga lugar nga posible luntaran sa mga rallies. Maghahatag man sa libre sakay ang BCPO in kaso nga malangan ang mga commuters sarang sila nga makasakay sa patrol cars. Nagpasalig ang BCPO Director nga ang kapulisan ang manginyar agid sa palibot agud man siguro nga luwas ang mga commuters. We will ensure visibility para ma-prevent ang mga ginamo o pangharang sa dalanan. Hopefully wala man siguro but present pa lang, ensure pa lang present. Kung may ara na kinanglan, pwede man na muna ma-service sa ila. But I think may yun may ara. Napatay na pahig ni BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Samtang kansilado ang biyahe sa mga pump boats padulong sa Sipaway Island sa San Carlos City tungod sa hindi maayong nga kondisyon sa baybayon nga nagtuga sa pagsuli sa isa ka motorized bangka nga nagaunod sa napulo ka mga pasero pasado alas 2 kahapon. Sa informasyon na nakuha naman sa Bombo Radyo na rescue ang tanan nga mga biktima sa mga mangisda, kaupod ang water search and rescue team sa gikan sa City Disaster Risk Reduction and Management Office kag Task Force Bantay Dagat. Sunod sa mga nakakita sa insidente ang pump boat ang malapit na kuntali sa pier sanggin sugata ini sa dako nga balod gani ini ang nagsuli. Ang mga pasero kang operator sa pump boat ang lunsay mga residente sang syudad sang San Carlos. Bangon sa nasamit insidente nagbando naman ang local government sa San Carlos sang kanselasyon sang biyahe sang pump boats padulong sa Sipalay agon nga malikawan nga masulit ang natabo. Patay ang isa ka mangunguma matapos gilutang sa wala pa makilalang yung mga persona sa Banwas ng Ibi Magalona. Sa interview sa Bombo Radyo kay Police Captain Eric Doronila, hepis ng Ibi Magalona Municipal Police Station, nag-report si Danny Boy Libre, utol sa biktima nga si Roger Libre. Residente sa Barangay Patag, syudad sa Silay nga nasapuan na lamang nga wala sa kabuhi sa Trinity Barangay Canlusong, Banwas ng Ibi Magalona. Sunod kay Doronila, nagpatigayan lang sila sa follow-up investigation bangod mabukid na nga lugar. Ang Barangay Canlusong kag nagahalog sila nga hindi masulit ang natabo sa Banwas sa Binalbagan kung sa rin ginambush sa mga kapulisan. Sunod riya, ang biktima ang isa ka mangunguma kag malapit sa mga kapulisan kag mga KAFCU. Sa karona, ginatumod pa kon hindi ang iya pilas kag nagapadayon pa man ang koordinasyon sa mga counterparts kag mga barangay. Isa sa mga ginalataw nga motibo sa kapulisan amo ang iya trabaho bilang isa ka mangunguma apang sa karona nagapadayon pa ang ila investigasyon. Nag-report dito nga may natabo daw sa area sa Trinity, Barangay Canlusong. Ang victim na-identify nga si Roger Libre. Si Roger Libre ni residente niya sa Tayab, Barangay Patag, Silay. Napatay na payag ni Police Captain Eric Doronila, hepe sa Ibi Magalona Municipal Police Station. Samtang sa kinapusan nga balita lokal, yara na sa estable nga kondisyon ang 14 anyos nga natiruhan sa isa ka security guard sa Phase 2 East Home 6, Barangay Masilingan, Bacolod City. Sa interview sa Bombo Radyo kay Police Captain Elmer Bonilla, ang station commander sa Bacolod Police Station 7, yara malapit sa nasabit na subdivision ng 14 anyos upo na isa man ka menor de edad sa nakita nini sa security guard nga may dala nga mga scrap na ginaligan nagpangawat. Bangod diri siya ang gilutang sang gwardya gamit ang 12-gauge shotgun kag nakaagom sa pila sa nakalilain nga bahin sang lawas. Sunod kay Bonilla, gindala sa hospital ang menor de edad kay yara na sa karon sa maayong nga kahimtangan. Wala naman sa man recover ang kapulisan nga kinabatan sa mga gimpang scrap sa mga kabataan. Sa karon nakahunong na ang gwardya sa ukon sa bahin ang gwardya sa Bacolod Police Station 7 kag magapangatubang sang kaso nga frustrated homicide. Samtang gilalantaw pa kunini ang sarangman nga mapasakan sa paglapas sa COMELEC gun ban.
involving ni siya sang duha ka minor kag isa ka gwardiya sang nasambit naton nga subdivision. Initial nga pag-imbestiga sa aton WD sa PD, kita nga ining minor de edad no as alleged sang gwardiya nga nagapangkuha kuno sa mga sorted scrap dira sa minobra nga subdivision. Kabay sa pagpahag ni Police Captain Elmer Bonilla, ang Station Commander sang Bacolod Police Station 7. Philippine Standard Time, 14 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Amoy ato mga kaundan sa aton nagapangunang mga balita. Mga kaundan naman sa nagapangunang balita national, aton panumbalikan. Pagkatapos, gilamang sini. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Bas! Paradyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang Number 1! Bas! Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 19 minutos na nakalipas sa takna ng alas 6 sa aga mga kabombo. Liton kita sa aton dugang nga mga balita.
Agaw atensyon si Aksyon Demokratiko Standard Bearer Isko Moreno Dumagoso sa presidential debate nga sponsored sa Commission on Elections. Matapos nga ginpanumdum sini ang Bureau of Internal Revenue kun BIR nga giliyon nga kolektahon ang 203 billion pesos nga estate tax nga sulukton sa Philippine government sa Marcos family. Sa tiun nga siya ang mangin presidente, promisa ni Dumagoso nga magatrabaho ni isang madasig sa pagkolekta sang 203 bilyones ka pesos nga Marcos debt ay gahatag naman sini bilang ayuda sa milyon nga mga Pilipino nga tuman nga nahalitan sa pandemic. Gimpag naman ni Mayor Isko nga kon masukot na ini ang 23 billion pesos nga excise o kon sa bahin sa estate tax, patrason sini ang buwis sa krudo kag kuryente sa 50% nga ginapayag makatag sang kaperdihan nga nagadangat sa 65 bilyones ka pesos. Kung ini ang ibuhin sa 203 billion pesos, ginatos ka bilyon para sa gyapon ang sarang nga mahatag sa mga tawo. Patag ni Dumagoso nga ini ang nanugod lamang sa fiscal management kaglahi. Si Mayor Isko ang tuma naman una nga nagdemanda nga ang mga heirs ng late President Ferdinand Marcos Sr. nga amo ang magabayad sa ilang tax liability sa tiyon sang debate. Nga giliw naman ang gisuportahan ni De Guzman, Senator Panfilo Ping Lacson kag Vice President Maria Leonor Leni Robredo. Philippine Standard Time, 20 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Kagkaroon liton kita sa mga detalye na. Sa ato nagapanguna nga balita national, gikan sa foreign affairs, tubtob sa food safety, kag subong agriculture, gimplastar sa anong ka mga vice presidential candidates. Kagabi ay lessening mga areas of expertise. Ang ginapatihan sa maining nga makabulig sa ilang nga mga running mates sa tiun nga sila ang magdaog sa May 9 elections. Sa vice presidential debate, ang ginorganizar sa Commission on Elections sa COMELEC, ginpakigbahin ni Senator Francis Kiko Pangilinan ang iya sining 10-year experience sa fruit and vegetable farming sa Cavite, kung sa diin sa tiun nga siya ang ma-elect nang in-focus sini ang paghatag sa assistance sa mga manguma kag mangisda. Pahayag man sini nga kung kompleto ang bulig, magadamo man ang ini sa mga mangunguma kag mangisda nga magaresulta sa pagdamo sa food supply sa merkado. Pinaagi sini maganubo naman ang mga presyo sang pagkaon kag masabat ang problema sa gutom. Mataas ang presyo ng pagkain dahil kulang ang supply. Kulang ang supply dahil kulang ang suporta sa magsasaka at mangingisda. Kulang ang ginagasta ng gobyerno para sa agrikultura at pangingisda. Pag tayo ay palarin bilang Vice President, malawak ang ating karanasan bilang dating senador, malawak ang karanasan na 10 taong pagsasaka, malawak din ang karanasan bilang naging kalihim ng Food Security Secretary. Ang kabayan sa pagpahayag ni Vice Presidential Candidate Senator Francis Kiko Pangilinan. Samtang gipahayag naman sa running mate ni Senator Panfilo Ping Lacson nga si Senate President Vicente Tito Soto III. Salang ini nga makabuli sa kampanya bato sa illegal nga druga. Patang sini nga advocacy sini humalin pa sa 1988 kag ila na develop ka nangin Dangerous Drugs Act of 1992 kasubong man ang Republic Act 1961 o kon 9165. Sunod sa kay Soto makabulig man ini sa Foreign Affairs labi na sa bag-o lang matukod nga Department of Migrant Workers. Yung advocacy ko noong 1988 pa, na-develop namin into a Dangerous Drugs Act of 2002, Republic Act 9165. The problem of illegal drugs and drug abuse, which are two different animals, and they've always made a mistake about the issue. Siguro yung DILG at Dangerous Drugs Board would be my expertise. Ang kabayan sa pagpahayag ni Vice Presidential Candidate Senate President Vicente Tito Soto III. Expertise man sa foreign affairs sa luyang i-offer ni Carlos Serapio kung siya ang magadaog sa ikaduha sa pinakamataas sa posisyon kadungan sa pagpakigbahin sa iyang academic experience, pagtudlo sa political science ka international diplomacy at subong man engagement sini sa mga international leaders sa siya ang nagaserbisyo pa bilang Interfaith Committee Head sa Office of the President. Pag sini nga ang iya sini nga eksperyensya ang nagahatag sa iya sang kaalam agud nga may epektibo nga Foreign Affairs Secretary. Apang gipayag man si Rapio nga bukas ini sa bisan ano nga trabaho nga igahatag sa iya sa iya nga running mate presidential candidate Faisal Mangundato sa tiun nga sila ang magdaog sa eleksyon. Sa aking academic experience and preparation, patay din po sa aking naging pagtuturo ng political science at international diplomacy at gayon din sa aking engagement with different international leaders during the time that I was heading the Interfaith Committee in the Office of the President. Sa tingin ko po ang mga karanasang kumpong ito ay nagbibigay sa akin ng sapat na kaalaman para po isang maging epektibong Foreign Affairs Secretary.
Ang kabay sa pagpahayag ni Vice President sa candidate Carlos Serapio, wala makatambong sa Davao City Mayor Sara Duterte Carpio nga running mate ni presidential candidate Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag buhay party list representative Lito Atienza na running mate naman ni presidential candidate Senator Manny Pacquiao. Sa kaangot nga balita, magluwas sa expertise sa health. Yun pa ni Dr. Willie Ong nga makabulig man nini sa food safety policies. Pahig sa running mate ni Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso, katuman kay importanteng food security. Apang igadugang pasini ang food safety bangod luyag sini nga hilway ang mga pagkaon sa pungsoda para sa deriya. Kung para diriya, yun pa ni Dr. Ong nga dapat mapabaskog pa ang Food and Drug Administration o kon FDA. Si Ong nga isa ka internist kaga cardiologist ang nagaduso man sang health approach sa war on drugs kasubong man sa pag-focus sa mental health. Alam nyo naman, linyang-linya ko yung pandemic response sa kalusugan. Bukod doon, meron pa tayong mga ibang gusto itulong. Napakahalaga ng food security, alam natin yan. Pero para sa akin, gusto ko dagdagan ng food safety. Gusto ko ligtas yung pagkain natin. Katulad ng mga delata na galing sa ibang bansa, sigurado ba tayo na check yan? Maayos ba yan? Kailangan natin palakasin yung FDA natin. Nabate ng pahayag ni Vice Presidential Candidate Dr. Willie Ong. Apisal nga present sa debate si former party list lawmaker Waldin Bello. Nga running mate ni Labor leader Leody de Guzman. Wala man sinigit sabat ang pamangkot na toy sa area of expertise sini nga makabulig sa iya running mate. Samtangin propose naman sa businessman nga si Manny Lopez ang three-pronged comprehensive economic program nga ginalakipan sa new Omnibus Investment Code. Streamlined kag simplified bankruptcy law kag provision para sa low interest loans nga may mahapos nga access para sa mga nagapaninguha nga mga micro, small and medium-sized enterprises o kon MSMEs, kasubong man sa mga farming sector kagiban pa nga mga professionals sa tion nga ma-elect bilang Vice President. Si Lopez nga wala sang running mate ang nagpromisa nga maayo nga magpagkapota sa international relations, kalakip ang military kag defense issues. Number 1 po, ang economic recovery. Meron po akong solid na three-pronged comprehensive economic recovery program. And this includes a new Omnibus Investment Code to improve the way we do business, a streamlined and simplified bankruptcy law, and provision for low-interest loans with easy access to struggling MSMEs, the farming sector, even among professionals. Nabate na payag ni Vice Presidential Candidate Manny Lopez. Samtang ginaduso naman sang running mate ni Presidential Candidate Dr. Jose Montebayor Jr. kasi Rizalito David ang paghuman sa Commission on Moral Renewal and Cultural Restoration. Agud nga masulbar ang moral kag ethical issues sa pungsoda. Pag ni David nga field ang ni David nga field ang environmental science nga mas may ginapanginwala ang problema sa sosyedad amo ang moral, ethical kag spiritual. Patag ni David nga ang komisyon ang magapadalagan sa programa sa institusyon, gobyerno kag komunidad agud mabalik ang faith, hope and love sa mga Pilipino sa kada isa. In my case, for example, I would want to run a commission that will handle yung moral renewal and cultural restoration process ng ating lipunan. That's the biggest elephant in the room, is amorality, which we fail to recognize and we fail and we continue to deny. Yung amorality ng ating lipunan ang pangunahing suliranin natin. Nabatian na pa ni Vice Presidential Candidate Rizalito David. Samtang halos tanan ng mga kandidato sa pagka-vice-presidente sa 2022 elections ang nagpahayag nga hindi sufisyente ang 200 pesos kada bulan nga ayuda para sa mga pigado nga pamilya sa tunga sa nagasaka nga presyo sa produktong petrolyo. Kadungan sini lunsay ila nga ginduso ang suspensyon sa excise tax sa produktong petrolyo bilang mas impactful nga tikang batok naman sa pagsaka sa nga presyo. Sunod sa kay Senate President Vicente Soto III, mas dako pa ang ginhatag sa Quezon City nga 1,000 pesos nga ayuda sa 200 pesos. Gindugang man sini ang kinahanglan nga pasakaon ang minimum wage sa 1,000 pesos para sa Metro Manila workers kag 600 pesos to 800 pesos para sa mga provincial workers. Pabor man ini sa pagsuspender sa excise tax bangod nagapati ini nga mas maayo na lamang ang gobyerno ang mag-antos, hindi lamang ang mga pumuluyo. I agree also that the excise tax should be suspended. Tama po yun. Siguro dapat yung sa minimum wage na pinag-uusapan, dagdagan natin, gawin natin 1,000 ang minimum wage sa NCR. 600 to 800 sa mga probinsya. Depende sa kung ano sabihin ng wage board. Pero yung mga employer, siguradong medyo may papalag. Bigyan natin ng tax breaks. Di baling ang gobyerno maghirap, wag lang ang taong bayan. Sanay mangutang ang gobyerno .
Ang kamay sa pagpahig ni Senate President Vicente Soto III. Nagapati naman si Senator Francis Kiko Pangilinan nga hindi supisyente ang 200 pesos nga ayuda kada bulan kag dapat maghimo sa tikang executive branch sa pag-adoptar sa liberal interpretation sa bahin sa tax reform para sa acceleration kag inclusion law agud nga masuspender sini ang fuel excise tax. Sunod sa iya kung suspendihon ang fuel excise tax 10 pesos, 6 pesos, 5 pesos kada litro ang mabuhin kag mabatsyagan sini sa bahin sa mga pumuluyo. Ang dapat gawin isus ang excise tax sa fuel. At tayo naniniwala, executive order lamang base sa liberal interpretation ng RAIN law. Pwede na. Pag sinuspend mo na ang fuel excise tax, mababawasan ng 10 piso, 6 na piso at 5 piso kada litro. Kaagad-agad mararamdaman ng ating mga kababayan yan. Sinasabi nila 130 billion daw ang mawawala. 1.4 trillion naman ang hindi ginagastos. So anong mawawala? Hindi totoo yun. Ang kamay naman sa pagpahayag ni Senator Francis Kiko Pangilinan. Pabor naman si Dr. Willie Ong sa pagbukas sa excise tax sa produktong petrolyo kag kuryente. Sunod sa kay Ong, dapat nga suportahan ang agrikultura, food security kag mag-focus sa renewable energy bangod mas barato ini. Indugang man sini nga kinahanglan nga magtipid kag kun pwede nga madamo sang bike lanes bangod wala sang gasolina gani mas maayo kun himuon nga walkable ang mga syudad. Expect natin tataas ang bilihin, di ba? Dahil sa presyo ng gasolina. So dapat suportahan natin yung agriculture, food security natin para may pagkain tayo. At syempre, mag-focus tayo sa renewable energy dahil mas mura to in the long run. Ang kamay sa pagpahayag ni Dr. Willie Ong, samtang gitawag naman ni Anay lawmaker Walden Bello nga joke nga 200 pesos ang monthly subsidy. Sunod kay Bello daw kaangay nga ginainto lamang ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga pumuluyo bangod isa pa lamang kaadlaw ubos nang nasamit nga ayuda. Liwat naman ini nga nagpanawagan nga pasakaan ang daily minimum wage sa 750 pesos agud nga mabuligan ang mga Filipino workers. Hindi ho sapat yung 200 pesos. Parang pinibiro lang tayo ni President Duterte with that. Kasi talagang ubus ho yan, araw lang. No? Sumasang-ayon ho ako sa mga sinabi na ng mga ating kasama rito. Dapat ho masuspend na ho yung excise tax on oil as well as the VAT on oil. Ang kamay naman sa pagpag ni Walden Bello, kasunod naman kay Rizalito David, kinahanglan sa mas dako nga bulig agod nga makasurvive sa tunga sa nagamahal sa bayan sang cost of living. Sunod sa iya problema sa karon ang mentalidad sa gobyerno nga mas maayo na lamang ang mayara sang sawala. Sunod diri dapat man nga maghatag ang gobyerno sa financial aid sa mga magagmay nga negosyante agod nga mapakuso ang ekonomiya sa pungsod agod nga makahimo sa mga trabaho para sa mga pumuluyo. Itong pagbigay ng 200 piso na ito, parang sinasabi ni Ginoong Duterte, mas maigi na yan kaysa sa wala. Una ako sa mga nanawagan na tanggalin yung excise tax and at the same time, pati yung VAT, i-reduce natin. Imaginein mo, yung VAT, yung isang tax na ipinatong dun sa presyo ng gasolina, tinatax mo ulit kapag kinakarga mo na sa sasakyan. Anong klase naman yan? 2 tax sa isang produkto. Ang kamay sa pagpahayag ni Rizalito David, samtang nagapati naman si Manny Lopez nga maayon na lamang nga may ayuda sang sawala. Sunod sa iya, dapat nga makadihon ang gobyerno sa austerity program, mag-develop sang sources sang renewable energy nagikan sa solar kag hydro, kag makaangkon sa agresibo nga oil exploration initiative. Hindi po sufisyente ang 200 pesos per month for every family. But as they say, it's better than nothing. Alam niyo po, itong spikes in local pump prices is speculative. Wala pong basihan yan if you base it on the supply and demand analysis. Wala pong basihan yan. Speculative po yan. Kailangan pong gawin ng gobyerno ay gamitan ng moral suasion ang mga oil companies na huwag munang magbaba. Ang kamay naman sa pagpahayag ni Manny Lopez, sunod naman kay Carlos Serapio, hindi sufisyente ang 200 pesos ka dapat mayara sang bahin nga igahatag sa production kag sa nasambit nga nagakakita nga ginhatagan ang mga pumuluyo sa energy relief bangod ini ang padayon nga mapusan sa kada adlaw kag kada bulan. Dito sa 200 piso na financial aid. Totoo po ngayon na hindi sapat. Kaya ang dapat po natin gawin, gaya nung nabanggit ng aking presidente kahapon, ay hindi lamang napupunta doon sa consumption. Kung parang isang araw lamang o ilang araw lamang ubos na yung tulong na yon. Kailangan may bahagi tayong ibibigay sa production. At doon sa bahagi pong production na yon, ang aming nakikita ay bigyan natin ang ating mga kababayan ng tinatawag nating energy relief. Ang kamay sa pagpahayag ni Carlos Serapio. Matapos gintawag nga jokers
Nagpanawagan si Vice Presidential Candidate Waldin Bello sa Commission on Elections nga pinahan sa Presidential Candidate Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag running mate sini nga si Sara Duterte. Bungod sa hindi pagtambong sa debate nga ginorganisa sa Paul Barria. Sa Comelec Pilipinas Debates 2022, the turning point para sa Vice Presidential aspirants, ginpamangkot ang mga kandidato nga maghatag sang komento toy sa ila expertise nga mapakigbahin sa presidente kung ma-elect sa 2022 elections. Wala nagsabat si Bello sa pamangkot ang paggigamit sining iya oras sa god ipautwas ang kaakig bungod sa hindi pagtambong sang alkalde sang Davao City sa debate. Si Marcos ang absent man sa presidential debate sang Sabado. Sino kay Bello, dapat maghimo sa indikang ang Comelec tuhoy diri kag naghingyo sa Comelec chair nga pinahan sa Marcos kag Sara bangod wala sila nagpakita sa mga Filipino agud paambit ang ilang mga programa para sa pungsod. Ginaduso sining mas sugot kag mabugat nga penalidad batok sa tandem kag hindi lamang ang pagkadula sang ilang slots sa e-rally platforms. Sunod sa iya, makabi nga ang democratic nga wala sa Marcos Duterte tandem kag daw ma-walk out na ini bangod ginainto lang nila ang ilang mga kogalingon samtang ang mga absente ang nagapalakpak. Suno kay Bello, dapat tingyoon sa Comelec ang Marcos Duterte tandem nga magpakita. Nagpabutya gini sa kaagig sini o kung kaagi sa iya nga gintawag nga mga jokers kag mga talawit. Samtang ginpatigayon ang debate, mas gipili sa BBM Sara Unity Team nga magkampanya sa Marikina City sang Sabado kag sa Malabon sang Domingo. The Commission on Elections should do something about this. Commissioner, Chair, maaari ba can you penalize these two people, Marcos and Sara Duterte, for not showing themselves up, the Filipino people, with their programs so that masuri ho ng Filipino people yung kanilang record at saka yung programs nila? Ginagawa ho nyo penalty yung hindi sasama sa e-rally. My God, ang hina ho nyon. Nabate na pa ni Vice Presidential Candidate Waldin Bello. Samtang sa kinapusan nga balita national sa ginpadagan nga presidential debate sang Sabado, Marso 19 nga gin-organize ang Commission on Elections sa Comelec, ipakita ni Vice President Leni Robredo ayan sini nga pagkapreparado sa pagpamuno sa pungsod sa tiyon nga siya ang magdaog bilang presidente sa maabot nga piniliay sa Mayo 9 bangod sa iya nga pagpatpat sa mga plano agud nga masolusyonan ang mga problema sa pungsod agud nga makabangon kita gikan sa pandemya. Sabat ni Robredo sa mga pamangkot sa debate nga may mga plano ini santo sa iya mga inagyan sa mga programa sa Office of the Vice President kung sa diin siya ang personal nga nagapamuno sa pagsabat sa mga pagpanghangkat sa pungsod bisan limitado ang budget sa opisina kung sa diin ginpuno naman sang tuman kadamo nga mga aligasyon nga fake news sa iya. Sunod sa kay Robredo, bisan ano ang mga sugilano nga ipalapta batok sa iya, pasalig sini nga kompleto sila sa mga resibo gani hindi na dapat pa nga pangitaon ang mga ini o kung hindi luyag nga mag-atubang. Pasalig sini nga yara siya sa tanan nga tinion magatubang sa tao kay ipakigbato ang mga pumuluyo. Dugang pa sini nga ang matuon nga leader dapat nga magpakita gani sa maabot nga Mayo pahayag sini nga ang best para sa trabaho amo ang isa ka babayi. Sa debate gimpayag ni VP Leni nga mas pabaskugon pa sini ang infrastruktura sang pungsod kay ipadayon ang mga plano. Philippine Standard Time, 36 minutos na nakalipas sa takla 6 sa aga mga kabombo. Kagkaroon litong kita sa mga detalye na sa ato nagapauna nga balita sa luwas gikan sa Ukraine. Ginakusar sa Ukrainian authorities ang Russian forces sa pagbomba sa isa ka eskwelahan sa syudad sa Mariupol. Usa rin kapin 400 ka mga individual kalikip ang mababayi kag kabataan ang nagapanago kasubong man ang aligasyon sa pag-deport sa pila ka mga residente padulong sa Russia. Naibuluan nga ang Mariupol ang isa sa main target sa mga pag-atake sa Moscow. Tuwid man naman kalala ang epekto sa Russian shelling sa eastern Ukrainian port sa sulod na sang pila ka adlaw. Kag ang syudad ang halos yara na sa total communication blackout. Impayag man sang City Council nga ang Russian occupiers ang nagdagdag sa bomba sa art school nga hindi magdubo sa 12 ka gindugang pa siniya kapin 400 ka mga babayi, kabataan kag tigulang ang nagapanago diri gikan sa mga pagpamomba. Ang building ang makitaan sa nasilangan nga bahin sa syudad ang nawasak kung sa diin natampukan ang mga sibilyan santo sa council. Aligasyon naman sa city authorities nga pila ka mga residente sa Mariupol ang pilit nga gindala sa Russia kag ginakuha ang ilang mga Ukrainian passports. Sunod sa city council ang mga pilit nga gindala sa Russia ang ginakuhaan sa Ukrainian passport sa baylo ginatagan sa papel nga wala sang legal weight kag wala gina-recognize sa kalibutan. Sunod sa kay Pavlo Kirilenko, pinuno sang Donetsk Regional Administration, ang Russian forces ang kadeport na sa masobra ni libo ka mga residente sang Mariupol. Para sa katapusan nga balita international sa North Korea,
Nagpalupad sa madamong nga rocket launchers ang North Korea kahapon. Ang pinaka-latest nga provocation sa nuclear-armed nation nga nagapabaskog sa tensyon sa rehiyon sa payag sang Seoul, South Korea. Naibaluan nga ang Pyongyang ang nagpalupad sa pila sa mga ginban nga mga weaponries. Subong nga tuig kagin-test ang ginapahayag sini nga components ng reconnaissance satellite. Apisar nga ini ang ginatawag sang Seoul kag Washington nga panibagong intercontinental ballistic missile o kon ICBM system. Ginpahayag sa Joint Chiefs of Staff nga may mga shots nga ginasuspetsohan sa mga ini nga gikan sa multiple rocket launchers ng North Korea kahapon sa aga. Dugang pa sa mga ini nga nagapabili ng pagkapreparado sa ila depensiba. Samtang ilang nga ginasundan ang kasunod nga mga developments. Ang apat ka mga ginpalupad nga missile ang nag-target sa western waters. Humalin alas 7:20 ang aga gikan sa bahin sa South Pyongyang o kon Pyongan province. Ang tinutuyo sa pagpalupad sa missile ang padayon pa nga mga ginatumod. Gilayon naman nga nagpatikayan sa emergency meeting ang National Security Council sa South Korea kag nagpatawag sang hugot nga preparasyon agon nga maprebentar ang security vacuum sa tiyon sang government transition period. Naibaluan nga pagaog inugurahan ni Presidente-elect Yoon Suk-yeol sa Mayo 10 matapos nga siyang nagdaog sa March 9 polls. Naibaluan nga madugay na ang pagpanghangkat sa posibilidad sa pag-atake sa Pyongyang sa Seoul nga kapin 60 kilometers nang gikan sa border gamit ang ilang nga mga artilleries. Para sa ton nga balita sa negosyo, nagpanawagan ng Confederation for Unity, Recognition, and Advancement of Government Employees o CONCOURAGE sa gobyerno nga pasakaan ng minimum monthly salary para sa mga state workers kadungan sa pagsaka sa presyo sang gatong kag iban pa nga mga balaklon. Pinagi sa statement ang COURAGE ang nagpanawagan sa 21,000 pesos nga minimum wage para sa tanan nga government workers sa pungsod. Panindugan sang grupo nga pinakamanubo nga salary grade 1 sa ilalom sang Salary Standardization Law o kon SSL5 ang yara lang sa 12,517 pesos kada bulan. Tuman kalayo sa ginahingyo nga 42,000 pesos monthly income nga ginestimate ni former National Economic Development Authority o kon NEDA Secretary Ernesto Pernia nga kinanglan sang tipikal nga pamilyang Pilipino para mabuhi sang disente. Santo sa COURAGE, ang anay panawagan nga minimum wage ang yara sa 16,000 pesos kada bulan kag bisan dublihon pa ni kulang gihapon kun ipaanggid sa 42,000 pesos nga kinanglan sa kada bulan agud nga mabuhi ang isang hilway. Ginpahayag man sang grupo nga may discrepancy sa wage classifications sa ginabutang compensation sa mga nagatrabaho sa local government units o LGUs nga mas nagabaton lang sa 7,000 pesos nga monthly salary. Payag pa sang COURAGE nga ang sweldo sang lowest level workers sa government-owned ang control o controlled corporations o GOCCs ang nagapabilin kag wala na napasakan sa idalam sa Compensation and Position Classification System o CPCS ato sa Executive Order 150. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar baybaylo nga 52 pesos and 16 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar baybaylo nga 6 pesos and 67 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylo nga 38 pesos and 54 centavos. Ang isa ka Saudi Arabian rial, may baylo nga 13 pesos and 90 centavos. Kagang isa ka euro, may baylo nga 57 pesos and 86 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Caltex sa Shell kag Petron stations, ang unleaded na gabalor sang 71 pesos and 90 centavos, tubtob 77 pesos and 44 centavos. Ang premium na gabalor sa 72 pesos and 65 centavos, tubtob 78 pesos and 39 centavos. Kagang diesel na gabalor sa 74 pesos and 8 centavos, tubtob 78 pesos and 55 centavos. Para sa aton nga balita sa inampang, nagalaom na lang ang head coach nga si Jeff Carriazo nga may mga panibago nga kompanya ang magapabilin sang Alaska Core matapos nga nagbuya na sa Philippine Basketball Association o PBA ang Alaska Aces kahapon matapos ng 35 ka season. Naibiluan nga ang Alaska ang yara sa proseso sa pagbaliga sang ilang franchise sa panibago nga kompanya matapos nga ginaanunsyar sang Aces sa Pebrero nga nagapadayon nga Governor's Cup nga ang ilang mangin ulihi nga conference sa PBA. Karon nga wala pa sang buyers, ang mga players ang magapaidalom na lang sa dispersal draft matapos ang ulihing hampang sang Alaska sang Sabado kung sirina. Sila ang naluto sa NLEX Road Warriors sa quarterfinals sa score nga 80-96. Ginpayag ni Carriazo nga nagalaom siya nga makita sang kumpanya ang ilang nga ginhuman nga competitive nga team. Payag ni Carriazo nga ang Aces ang nagpatigay na pasang nga madalom nga paghinunanon sa prospective buyer kapag ginako man sining nga siya ang out of loop sa negosasyon. Samtang nagalaom naman sining nga makapadayon sa pag-coach sa squad. Kag top priority sining ang mapabiling nga ululupod nga na ang team
o suno kay Carriaso. Luyag sini nga makaangkon ang mga players ng oportunidad o kung chance ang makabahin gihapon sa kaangay nga team. Apang nakadepende sa buyer kung magapabili ng players. Sa pagkakita sa nga ang Alaska ang nakakulabos lang sa isa kadaog para makasulod sa semifinal sumalis ng 2018 Governors Cup. Nagapati si Carriaso nga ang aces ang malapit na sa ilang nga pagkuha sang titulo. Inibangod ang Alaska ang may mga nagapabilin nga veteran players kangay na Nigeron Teng, Maverick Ahanmisi, Mike Di Gregorio, Mike Tolomia, kag Kevin Rakal. Kasumuman ng mga up and coming players na sanay Abu Tratter, Alin Bulanadi kag RK Ilagan. Philippine Standard Time, 44 na ang minuto sa nakalipas sa taklalas 6 sa aga mga kabombo. Sa aton sininga showbiz news, parayo ng pag-ulan sa pagpanginbulahan sa aktres nga si Angelica Pangaliban. Kasunod sa iya sini announcement kahapon nga siya ang pregi o kung nagabusong sa ilalbing una nga bata sa non-showbiz boyfriend sini nga si Greg Harmon. Sa Instagram, ginpakigbahin ni Angelica ang litrato sa iya nga sonogram image sa beach kung sa din siya kang si Greg ang yara sa background. Sa caption Angelica, ginsulat sini ang mga tinaga nga, ay, na-post! Kaya nagabusong nga emoji. Ginpakigbahin man sini ang isa ka video sa iya ultrasound, kaupod ang litrato sini sa beach, kaupod si Greg nga nagauyat sa iya sini nga baby bump. Si Angelica ang nagpabutyang sa excitement sa pag-eksperyensya sang pagka-iloy. Philippine Standard Time, 44 minutos na nakalipas sa taklalas 6 sa aga mga kabombo. Kag, aboyan to ang pagdulong namon sa inyo sa madalalako bago. Mainit-init pa ang mga balita dali sa Bomba News and Views Morning Edition. Subong adlaw Lunes, petsa 21 sa bulan sang Marso 2022. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa ang Bombo Reports, second edition o po naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa gihapon, ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Borgos. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Kag sabay naman sa aton sininga news analysis, agi padala sa aton maukod nga tagpalamati pagabasaw ni Bombo Daniel Elecciones sini mga tigulo, ayuda. Maayo ini nga liyok sang gobyerno, nagapakita sang kabalaka sa mga pigado, matag ayuda nga 200 piso sa mga Pilipino, kag isa ini kabulan kuno nga konsumo. Paigon lang kuno ini sa isa kabulan, kay ang gobyerno wala na sang kwarta nga kuhaan. Ato na lang ini pasalamatan, kay amulang kuno ini ang ila masarangan. Madamo nga reaksyon ng ato na batian, kay kung imo sumahon 6 pesos lang sa isa kadlaw ang maiguan, ang 200 baklan mo isda kag bugas na lawatan, isa lang kadlaw nga konsumo kag hindi isa ka bulan. Magamo sini ang sitwasyon, may leksyon ini nga dala sa mga Pilipinohon. Hindi pag-isalig sa gobyerno ang aton kinahanglanon, kay wala na kita sang dapat basulon, kundi ang aton mga kugalingon, kay kung tagsa kay leksyon, ginabaligya nato ng aton buto nga bilidhon. Ang ini nga panguna-una pananawa na ginpadala ni Leo Seralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bomba News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info.